Para sa dugang ang mga balita sa Negros kag Panay, mangin kaupod ta si Adrian Prietos. Adrian? Maraming salamat, Jers. Mga kapuso drivers, ang isa kasimbahan, patay isang itiro sa Bacolod City sang wala pa makilalaan niya suspect. Yaring balita nga itong Jin, tutungka. Masadya pa kunong ila padre de pamilya sa nagbiya sa ila balay kahapon. Gani hindi makapati si J-Boy nga amo na yadto ang ila ulihi nga pagkitay sang amay nga si Efren. Nga tagal na si Papa Jose siya. Mula ginahang amo. Muna gani nakibot lang kami gani nga gingamuna sa. Ginbawian sa kabuhi si Efren, 59 anyos, sang gintiro sang wala pa makilala nga suspect sa barangay Takuling, Bacolod City. Sunod sa security guard niya si Arnold, nagapadayon pa ang service sa simbahan niya inisang hinali na batian ang asod-asod niya lupok. Pasado las 11 sang aga kahapon. Gulpi lang nilupok di sa gwa na ginawa ng mga tao. Nagwa man kami di o. Amo to nga pag labot ko daw, tumba na ng biktima. Dugoon kag nagakayaon sa tubang simbahan ang biktima. May mga pilas initugas ang pagkaluthang. Sa ulo, dughan kag iban pa nga parte sang lawas. Base sa CCTV footage nga wala pagin pagwa sa kapulisan sa publiko, nakabonet ang gunman nga nanaw halin sa SUV. Pagwaya sa compound ng simbahan, nagdulog na ang SUV, naglapaw sa iya, pagdulog, minanaog, kaging tiro na siya. Ginibisigaran pa kung diin ang direksyon nagpadulo ang SUV pagkatapos sang krimen. Wala pa sang matumod nga motibong kapulisan. Kilala nga mabuot ang biktima sa lugar. Pero wala tayong na-discount ang iba niya possibilities nga base along the way may nakundra siya. Okay man to siya sa ila lugar. So, ang possibility nga mistaken identity is... May nabiyanon ko ng biktima kag nagaserbe pa nga leader sang ila asosasyon. Way na siya bisyo si Toy Friend niya. Ang pinaka namon ng pamunit, antes tumatabo, gaulat yung siya, malakat namin tani pa ipi. Ibimag. Opo, Kirill Casillo, Adrian Prietos, One Western Visayas.